revolusyon sa tung tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisture. Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligid sa takto, alas 5 sa hapon, mayang hapon, mga kabombo Negros Occidental, sudad sa Bacolod. Gapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Lunes, Disyembre 19, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa Christmas countdown, may nabilin, 6 na lang kadlaw, Pasko na. Kakaroon sa mga headlines, supply sa palupok of fireworks, nagjutay sunod sa chairman sa Nagaran Firecrackers and Pyrotechnics Devices Manufacturers, Dealers and Retailers Association. Pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office, nagapati nga nangin manageable na ang dalagan sang trapiko sa syudad matapos gimpatuman ang bagong nga traffic plan. City Legal Officer sa Bacolod wala na kay balo kung paano nakasulod ang mga job order casual sa syudad. Isa patay, 2 pilason matapos nalapakan sang truck sa Banwa sang Binalbagan. Mga football fans sa Argentina kag France nagtutok gid sa hampang sa duha ka pungsod sa finals ng 2022 FIFA World Cup kagabi. Kakaron mga kabombol, ito na kita sa detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagakoraman si Bombo Pon, si Espino. Ginpahig sang chairman sa Nagaran Firecrackers and Pyrotechnics Devices Manufacturers, Dealers and Retailers Association Incorporated nga nagjutay ang supply sa firecrackers kag fireworks subong. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Navarro Bailo, jutay lamang ang ginhimo sa karon nga palupok sa manufacturers sa Banwa sa Nagaran, samtang iba naman ang nagduha-duha sa paghimo bagod uli na sila nakabaton sa permits. Kasubuman nga nagbahal ang chemicals kag ang gasto sa pag-deliver. Suno kay Bailon, wala na ang maini nagpagabigid sa pagbaligya bagod wala man ang maini sa madamo nga customer. Ilang taon man sini nga ang ila supply ang hindi na mag-imihan pa sa December 30 to December 31 kag maubos ang supply. Nagpanumdum maini sa tanan nga mga customers nga magbasa gid antes maggamit sa palupok agud malikawan ang disgrasya. Subong daw kulangon gid ang kuan kay jutay lang ang obra sa aton manufacturer subong. Oo, na yan ako sa nagaran. Nga sir dutay sir how? Tungod nga kuan ang mga ang formero daw gakuan pat daw ang iban magmanufacture bla. Idaw galang gadwa-duwa pa. Sining karon lang nagi kuan nga naragan permit ang aton nga mga manufacture. Kabahin sang pagpahayag ni Mr. Navarro Bailon, ang chairman sa Nagaran Firecrackers and Pyrotechnics Devices Manufacturers, Dealers and Retailers Association. Samtang nangin manageable na ang dalagan sang trapiko sa syudad sa Bacolod matapos ginpatuman ang bago nga traffic plan sa syudad. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Junji Liba, pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office, naghagan-hagan na ang mabugat nga dalagan sang trapiko matapos nga ginpatuman ang bago nga traffic plan. Suno kay Liba, nagtawhay na bisan papano ang circumferential road kag hindi na makita ang mga trucks. Ginasunod man sa mga trucks ang 5 minutes interval kag mayara na sa nagakontrol sa tion nga maglabay ang mga ini sa circumferential road. Ginpahayag man sini nga may oras man nga medyo nagaabtanay ang mga trucks kung saan ginahatagan sang prioridad sang mga ini ang nagadala sang perishable goods nga makasulod sa syudad. Aminado man ini sa unang adlaw sang pagpatuman sang traffic plan nga mayara sang nagakaladakpan nga mga trucks nga naglapa sa truck ban, apang sa karon nagjutay na lamang. So far sa Pilanay sa kasimana naton nga implementation daw masilingta daw nag-reduce kin man siya hindi man talaga tagi exact figure kung pila ka porsyento but sa in general do nag-reduce kin man siya lalong-lalo na dili sa circumferential road. So masami di tanan makita gid nga naga-line up or naga-build up nga laba. Subong medyo ma-relax na sa hindi na to masyado makita ang mga trucks. Nabatian si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Nagapanawagan ang isa ka job order casual sa syudad sa Bacolod nga mabuligan man ang maini nga mapadangat kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga matagan sila sang kayuganan nga may story ini matapos nga wala pa sila masulduhan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mr. Vasquez, isa ka job order casual sa syudad, wala ini nagapamatok sa subong administrasyon apang nagaayo ini nga matagan man sila sang tion nga mapalabot man nila sa alkalde ang ilang problema
na wala sila masulduhan sa syudad opisar nga nagatrabaho sila sa insakto. Bulan sa Oktubre siya ang naupisa sa pagtrabaho sa City Health Office. Nagpadulong maini sa opisina sa alkalde Agud de Mesores siya sa insakto apang sila ang ginapasapasahan lang. Nagpanawagan maini sa ibang nga job order casual nga opdan siya sa pagreklamo agud nga mabulaan sa alkalde ang ilang gireklamo. Nagpanindugan maini nga hindi man siya mag-obra kung wala sang ginauyatan nga papeles nga pwede na ini magtrabaho. Waay pagyapon kami masayuhan. When I was in the city mayor's office asking sang appointment kung makasulod kay Mayor Albi office para nga magpalabot gid sa iya personal. Kay kung naara ka lang sagwa daw ginapasapasa kanila, daw obrahon kanila tarso, with all due respect sa tanan. Pero kami nga mga tao ga obra sang insakto. Si Mr. Vasquez ang tagreklamo nga JO nga wala masilduhan sang syudad sa Bacolod. Bisa ng City Legal Officer sa syudad sa Bacolod ang wala man makahibalo kung paano nakasulod ang mga job order casual sang syudad. Apang santo sa ihibalo sininga sang nagsugod pungko ang alkalde sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr. sang pagsugod pungko sang alkalde madamo sang nag-volunteer. Suno kay Ting, okay lang man ang volunteer apang may iban nga wala ini nakahibalo kung paano nakasulod. Gani hindi man ini masabat ko na sino ang mga ini kag o kung sino ang mga nagpasalig sa ila. Ginatahag man iti nga ang makabaton lamang sang sweldo kung mayara sang appointment o kung job order nga permado sang alkalde. Suno sa City Legal Officer ang mga job order casual ang mayara sang appointment nga permado sang alkalde. Nibalaan nga 3,000 lamang ka job orders ang ginapanugutan sang syudad. Kaya daw ligan, kay kadumdum ka sang sugod pa lang ni Mayor, nag-ano to damo ga volunteer. Okay. Okay nila mag-volunteer. May iban man na may makubalo kung paano sila nagsululod. Kaya mo man na hindi ko man masabat kung sino naman nagpasalig sa ila. Nabatian si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Sa police report sa patay ang backrider samtang pilason ang duha kay ban pa matapos nga malapakan sang truck sa National Highway sa crossing Bag-o sa Barangay San Jose sa Binalbagan, Negros Occidental. Sa TV sa Bombo Radyo Bacolod Police Major Elendi Ribusquillo, Hepe sa Binalbagan Municipal Police Station, ang truck kag motorsiklo ang nagabiyay padulong sa South gikan sa Negaran padulong sa Himamaran City. Apang sang pag-abot sa nasabit nga lugar, paliko na kuntani ko sa diin aksidente nga natumba ang motorsiklo nga ginamaningon ni Rudy Cao, 49 anyos, samtang sakay naman si Violeta Garcia, 54 anyos, kasado kag si Romeo Garcia, 64 anyos, kasado kag sa residente sang Barangay Hill, Montilla, Sipalaya, Negros Occidental. Kung sa diin, ngalapakan ini sa natuo nga roida sa truck nga ginamaningon ni Arnel Acibes, 33 anyos, kag residente sa sitio Cubaybi, Barangay Napoy, Kabangkalan City. Nakaluwas man ang duha nga sakay sa motorsiklo, apang ang isa diri ang refer na sa Regional Hospital para sa dugang nga pagbulong. So Bosquillo mahimo nga nagtuyo nga ma-overtake sa truck ang motorsiklo kag nalangan sa likuan. Ang sakay sa motorsiklo ang nagdulong lamang sa ilabata sa Sipalay nga manugbalik sa Manila nga mahimo nga nagadali makapauli bangod sa katuyo kag kakapoy. Gani mahimo nga ini ang rason sa pag-overtake sini. Mali actually mang ng tracking kadto na dito kadduhalin sa Hiligaran going to Himamaran sa Tani. Same as with sa single motorsiklo nga nag-upod sa iya. So pag-abot dito sa crossing Bago, nag-attend na tayo nga maliko na ang tracking. Galing kay siguro na gusto mag-overtake ang single na dito sa right side niya. So pagliko niya nalabot siya sa buli ng ligid. Si Police Major Elendi Ribusquillo ang hepe sa Binalbagan Municipal Police Station. Samtang tuwa ng pagpasalamat sa isa ka daily winner sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo matapos nga magabutan bilang tagdaog. Suno kay ni Nita Britanya sang Puro Kabulakan, Barangay Zone 10, Syudad sang Talisay, Negros Occidental. Mayara na sang inog dugang sa pagbakal sang gatas sang iyabana nga nagamasakit ang nadagaan nga 500 pesos nga cash. Samtang dako man nga bulig sa ila ang 500 pesos nga balor sang gift pack. Ginpasalamatan sini ang Bombo Radyo kag Star FM kasubong man ang mga sponsors nga nagpatigayon sang promo. Nagpangagdaman ini sa iban nga mga tagpulamati nga magpasakop man agud sila ang magdaog kaangay niya. Una hatag 100, ikaduha 200, ikatatlo 300,
Ikaapat, 400. Kari-kari mga hata, 500 pesos. Una sa tanan, nagapangayo gid ako sang pagpasalamat sa kay Lord ang akon entry amo gid ang nagabutan. Agsubong man sa Bombo Radio sa ila pinakasikat, pinakabongga nga promo nga 1-2 panalo part 21 promo. Nabatian si Ninita Britanya sa Puro Kabulacan, Barangay Zone 10, Syudad Santa Talisay, Negros Occidental ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Samtang ginakabig sa isa ka football coach kag referee sa football nga the best nga hampang sa kasasayan sa football ang championship game sa national football team sa Argentina kag France kagabi sa FIFA World Cup national football team sa Qatar. Sa tapos sa Bombo Radio Bacolod kay din sa Estaniel dako ang nabulig sang supporting pass ni Angel Di Maria kay Argentina star player Lionel Messi. Sunod kay Estaniel nangin madasig ang pagpasa sang bola sa Argentina team. Samtang ang France naman ang naghulat lamang. Sunod rin nangin uhaw sa hampang ang Argentina. Nangin madasig man ang change of momentum sa hampang bagod natapos nga nag-score ang Argentina pabalik sa second half. Na-score man si Mbappe sang France. Pasalamatan man ni Estaniel ang mga referees nga husto ang pagtawag sa mga incidents nga nagluntad sa match. Nagpasalamat si Estaniel sa FIFA nga maayo nga pag-organize ang event. Sunod sa coach ang Golden Boot ang ginhatag kay Kylian Mbappe bangod siya ang nakahimo sa maramo nga strikes. Samtang Golden Ball naman ang ginhatag kay Lionel Messi para sa most valuable player. I think, ma'am, it's one of the best games so far, no? The change of momentum, every minute is unpredictable. On the first half, it was all Argentina dominating with their 1-2 passes. They're very quick with the ball, while France is very passive and just waiting. One of the key factors Argentina during that time is yung supporting cast ni Messi na si Di Maria. Si Bombo International ako na coach kag referee sa football nga si Dennis Estaniel sa interview sang Bombo Radio. Tuman ang kasadya o kuntuman nga kasadya ang atmosphere nga mabatyagan sa Argentina matapos ang kadalagan sang Argentina National Football Team sa FIFA World Cup 2022 batok sa France kagabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Rosita Suriga direkta sa Argentina, kinabantayan sa mga pumuluyo ang hampang sang Argentina batok sa France. Sunod kay Suriga, serado ang mga supermarket kag wala sang biyahe ang bus. Sunod diri ang kalabanan nga mga pumuluyo ang nagpabilin sa ilang mga balay agud maglantaw sang live broadcast sang hampang. Ginpayag man sini nga pagkatapos ang hampang nagluluwa ang mga tawo kang nagpadulong sa capital sang Buenos Aires, kasunod man nga nakuha sang Argentina ang handom nga mangin champion sa subong nga World Cup. May ginbutang mga top screen nga mahimo lantawan sa mga pumuluyo sang hampang sa center nga ginatawagan Nuevo de Julio sa Buenos Aires. Apisar nga masobra 8 na ka oras natapos ang hampang wala sa gihapon gana maghalin sa center. Nalauman man ang tuman ka traffic buwas alas 7 sang gabi sa pagbalik sang team sang Argentina bangod ginalantaw nga may parade. Kinabantayan pa kon mayara sang declaration sang national holiday kasunod sang kadalagan sang Argentina sa FIFA World Cup. National country ng Argentine yung nagkapistahan ng lahat ng talaga. Mga na kuha nila yung gusto nila. Oo, yung pinakahaba na streets ng capital ng Buenos Aires, Argentina, yung pangalan na 9 de Julio, nandyan yung center ng top screen na pinakataas, more than 100 meters up, na yung pangalan Obelisco, yun ang yung parang ng center ng Buenos Aires. Si Bombo International Correspondent Rosita Suriga direkta sa Argentina. Apisar nga nasubuan ang mga football fans sa France sa pagluto sa ila national team batok sa Argentina sa finals ng 2022 FIFA World Cup. Nabato naman sa karamaan nga deserving si Lionel Messi nga makuha ang kadalagaan sining season. Sunod kay Bombo International Correspondent Dina Vintanilla Suave direkta sa France, tuman ang paginugyaw kapag bantay sa mapumuliyo samtang nagparayon ang finals sa World Cup kagabi apang sang nag 2-0 ang score pabor sa Argentina sa first half. Sila ang nalo moral. Sa second half nakabawi o kung nagbawi si Kylian Mbappe sa asod-asod nga goals kag tubtub sa unihi. Nanginugot ang hampang kag sila ang nagtapos sa score nga 3-3.
kung nga nagparigan sa penalty shootout. Sa nakuha na sa Argentina ang kadalagaan, may mga fans nga nasubuan kada gabi apang tanan ang nagakonforme man para kay Messi ang ini nga World Cup. Apisang nalutos ang France, proud naman ang mapuli usuno kay Suave sa ilang national football team sa ilang ginpakita nga performance kapag hatag sa exciting nga game. Nagpakita sang suporta ang mga fans pagi sa pagsuksok sang t-shirt sa pagbutang sang face tattoo kag mga nga may duag blue, puti kag pula nga daw kaangay sa hay sang pungsod. The usual thing is to show the support for as a fan is yes, t-shirts, and then we have this like a tattoo of a face tattoo that is easy to apply, and it's a blue, white, and red. It will look like a flag of France. Ang kabayan sa pagpahig ni Bombo International Correspondent Dina Vintanilla Suave, direkta sa France. Aminado ang isa ka Pinoy sa Dubai, United Arab Emirates nga nahidlaw na ini sa pagselebrar sang Pasko sa Pilipinas. Bangod lain ang pagselebrar sang Pinoy sang Pasko kung ikumparar sa iban nga pungsod. Sa interview sa Bombo Radio kay Bombo International Correspondent April Loveco, direkta sa Dubai, winter sa karon sa Dubai apang normal lamang para sa iya nga isa ka Pinoy ang katugnaw, samtang para naman sa mga pumuluyo sa Dubai, yara na ang mga ini sa Winter Wonderland. Ang winter sa Dubai ang nagumpisa sa bulan sang Nobyembre kag ini ang mabatyagan tubtub sa bulan sang Pebrero. Madamo naman sa Christmas decoration sa mga malls kag mga tourist destinations sa Dubai. Suno kay ko madamo man sang sale sa Dubai kung sa diin makatipid ang mga nagabakal. Wala naman nagasuksok sang face mask ang mga tawo. Ginpahayag man niko ang pila ka mga residente sang Dubai ang wala man nakahibalo ko na no meaning sang Christmas apang naga-celebrate lamang ang mga ini. Mayara naman sa nakaschedule nga misa bangod mayara sa St. Mary's Church sa Dubai. Sa tio naman sa bagong tuig, mayara man sa ginapatigayon nga fireworks display. Ang satwa, siya puro Filipino na da siya. So makita mo na magadto ka na duara ka lang sa Pilipinas, like sa Manila building. So makita mo yung gasing along mga Pilipino, celebrate DJ Christmas kay open sa park, open na diya mo. So ang government ya wala na diya sin discrimination yung kung ano ka man nga religion, wala problema. Nabatian si Bombo International Correspondent April Loveco, direkta sa Dubai. Sa katapusan nga balita, pisar nga pila lamang ang Christian sa pungsod Nigeria. Nagapregan man sila sa aktibidad agad nga magselebrar sang Pasko. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Eli, Bombo International Correspondent sa pungsod Nigeria. Mayroon sila sa fireworks display nga nagapregan man sa party ko sa diin na nagainom sila sang beer kag nagaluto man sa fried beef, karnero kag turkey. Nagakanto man sila sa simbahan agad na magsimba sa gabi sa kagahon sa December 24, kasubong man sa aga sa December 25. Ay iban nga mga pamilya ang nagaparegon man sang bonfire. Ipag man siring ang iban nga pamilya sa Nigeria ang nagapadulong sa green pads agad na magtipon-tipon para sa selebrasyon sang Pasko. There's drinks, everyone drinking beer, local beer, international beer, whiskey. So everyone, then you have goat and cow meat to top it up. Turkey, there is beef, fried ram. We have special rice. Yeah, we have like jollof rice, fried rice. Yeah, during Christmas, they go to green parks. Ang kabayan sa pagpahayag ni Eli, ang Bombo International Correspondent sa pungsod Nigeria. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Inyo batayan ang kabugusan ng pagbalita sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karoon nga daw sa Lunes, Petsa 19 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upapo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa ito sa ring Christmas countdown, may nabilin 6 na lang ka daw, Pasko na. Time na sa Bombo Report sa Afternoon Edition. Upos sa kay Bombo Dennis Rubica. Sa aton sa ring Bombo News Analysis, sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, duta. Sa yabok kita naghalin, kag sa yabok man kita magabalik. Dinalan ngalin sa Biblia nga nagapanumdum sa tagsa-tagsa. Umalagi lang kita sa sining kalibutan nga wala kita sang daloon sa aton pagtaliwan.
Duta nga ginaawayan, tag-iya ginatindugan, nga mayara siya sang kasulatan, gani gusto niya ipadimulis ang mga puluyan. Makaluluy man ini nga mga pumuluyo, sa kadugayon na nila sa sininduta nagapuyo. Palinon sila sa ila ginabugsukan, kaysa korte sila ang ginmanduan. Makaluluy man ini nga mga tao, nga hindi na lang pagpapaulian sa ila sang tagiya, sa manubo nga presyo. Ano man ini ang propiedad, ang importante sa imo pagtaliwan, ang padulungan sang imo kalag. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox